Mayong hapon pagidait sa tanan mga utod ko kay Kristo. Sa diri sa ato naman pagbasahon sa ining ebanghelyo sa sining adlaw, no? Ginahambal gid sampulong sang Dios nga ang nagapadagta sa tawo, ang nagahalin sa tagipusoon nga ginapagwaaya sa ibaba. Indi ang tanan nga nagasulod sa ibaba kay ina nagasulod lang sa tiyan kag nagagwa sa sining lawas. Gani sa sinigi nga tinion, magabasa kita sa ebanghelyo sa sini sa adlaw nga ini mga utod ko kay Kristo. Gabay, no? Updan kita sa aton Ginoo kay wala gyud kita ikasarang bilang isa ka tawo. Pero kung nagadesirang tagsa natong tagipusoon, nga ibantala siya kung ano siya kaayo, ang Ginoo gid ang magaupod. Kag ina gid ang aton ginapangayuan. Sampakitlooy sa iya. Nga updan niya kita. Kay nabalaan tagit kung ara siya, ang tanan mahimo naton. Gani mga utoy kay Kristo sa sinigi nga tinion, magapangamuyo kita. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Dalayawon kag balaan nga Amay sa langit. Dios nga buhi nga amon manuluwas kag mga ngapit. Yari kami subong magabantala Ginoo sang imo pulong. Gani Ginoo di kami. Patawara kami sang amon mga sala. Isagi kami Ginoo kami dako makasala. Nga nagahandom nga kamutan mo pero wala sang ikasarang kung wala ikaw Ginoo. Gani maluoy ka. Hugasi kami Ginoo sa imo balaan nga dugo. Halin sa ulo pa kadto sa dapadapa nga may kaaya-aya kami Ginoo sa pagtawag sa imo. Nga ikaw ang magasabat Ginoo. Nga ini nga pagpaamuyo makalabot sa imo trono. Nga ikaw gid ang magasabat Ginoo. Lord, labutaman ang tanan nga nakakita sa sini nga picture Ginoo. Ang imo balaan nga presensya mo magalabot sa tagsa-tagsa Ginoo. Labi na gid sa akon bugos nga pamilya. Sa akon bata, sa akon mga kapuhan, upod sa ila papa. Kag sa tanan nga nakakita sini Ginoo. Nga picture. Kay nagatuo kami Ginoo, ang nagapamati sa imo pulong ginatawag mo nga pamilya. Utod nga babae, utod nga lalaki, imo iloy. Gani mga Ginoo. Updigid kami sa sininga tiniod. Hatagi kami sa langit nun nga kaalam. Langit nun nga paghangop sa imo nga pulo. Bukas nga tagipusoon, huna-huna Ginoo. Nga magabaton sa imo mga pulo. Kaya ang imo pulong Ginoo nagatuo kami nga amo ikaw. Kasa tagsa ka mga pulong nga amon mabatian. Maging armas namon sa sininga kalibutan, Ginoo. Inagid ang patuluhan kag ginaampo namon nga matabo sa sinigi nga tiningon. In Jesus name. Amen kag amen. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon pagidait mga utod ko kay Kristo sa sininga tinion, magabasa kita sa ebanghelyo sang aton Ginoo. Diri sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 tubtob 23. Dayon gimpapalapit liwat ni Jesus ang mga tawo sa iya kag ginsugiran sila. Pamati kamo tanan sa akon kag hangpan ninyo. Wala sing butang nga nagasulod sa tawo nga makapadagta sa iya, kundi ang nagagwa sa iya. Sa mabayaan ni Jesus ang mga tawo, kag nagsulod siya sa isa ka balay. Ang iya mga gitutun-an nagpamangkot sa iya sang kahulugan sining paalanggiran. Si Jesus nagsiling sa ila, wala gid kamo sing kinalis sa iban nga hindi makahangop. Wala sang bisan nga gikan sagwa nga nagasulod sa tawo nga makapadagta sa iya. Tungod kay wala ini nagakadto sa iya tagipusoon, kundi sa iya tiyan, kag dayon ginapagwa sa lawas. Sa iya pagsiling sini, si Jesus nagpahayag
nga ang tanan nga pagkaon bagay kaunon. Kag nagpadayon siya sa pagsiling, ang nagagwa sa tawo amo ang nagadagta sa iya, kay halin sa sulod sang tagipusoon sang tawo. Nagagikan ang malaot nga mga handom nga amo ang nagatulod sa iya sa paghimo sang mga imoralidad, pagpangawat, pagpatay, pagpanginbabayi o kung pagpanginlalaki, pagkaibog, pagbuhat sang tanan nga sahi sang malaot nga mga butang, pagdaya, pagbinastos, paghisa, pagpasipala, pagpabugal, kag pagbinuang. Ini tanan nga kalautan nagahalin sa sulod sang tawo, kag amo ang nagkapadagta sa iya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Gani mga utod ko ay Kristo sa sinigi nga Ginoo, nagahambal gid ang aton Ginoo. Nga wala sang makapadagta sa tanan nga nagasulod sa aton baba. Kay nagasulod lang ina sa aton tiyan, kag nagagwa sa aton lawas. Ang nagapadagta sa aton, ang nagahalin sa tagipusoon nga ginapagwa naton sa aton baba. Utod ko ay Kristo, sa tagsata kapag pasipala, sa tagsata kapag pabugal, sa tagsata kapag binutig, kahisa, tanan mga utod ko kay Kristo, ina ang makapadagta. Natingala lang kita nga ang tawo, gulpi lang, no? Wala man sang may ginabatsyag, pero gulpi lang matumba. Tungod mga utod ko kay Kristo, tungod sa sala, kay naghambal gid ang aton Ginoo, tungod sa sala, nagahalin ang mga balatian. Gani mga utod kay Kristo, matuod din na kay sang una anay, no? Sadto anay sang wala pa ako, no? Relasyon sa aton Ginoo. Kay kumayo man lang kung masimba ako, may man ko hindi, sa pagsimba ko, hindi ko pa maintindihan kung ano ang mga testimony, no, mga humili sang pare. Gani, no, nagadali ikaw nga makatapos ang simba. Gani wala ka sang may nahangpan. Gani mga utod kay Kristo, wala ka, no, sang may may naintindihan kag ang mga pulong wala mo, no, napasulod kag wala mo natuman. Gani mga utod kay Kristo, ang tanan, no, nga ginakaakigan sang aton Ginoo, kag ginhambalya nga sala ka makapadagta sa aton ara gid, no? Ang madali ako mangakig, ang tanan nga nagakawa sa akong baba pag pumuyayaw, hindi pa ako na magpasugot kung hindi pa nga rablang imo pagpamuyayaw, rablang hindi gid siya balama, no, maapektuhan. Gusto mo gid siya nga maapektuhan siya nga harap lang mangakigid siya kung ikaw makahambal ka sa iya, ando makasakit ka gid nga gusto mo gid bala magpatay amo na bala sa paagi sa baba. Sobra gali nga pagpakasala, no? Ang tanan, ang pagbinutig, gani mga utod kay Kristo, inatanan, no? Mahimo mo tungod kay wala pa hantop, no? Wala ka pa hantop nga nakakilala, wala ka pa sa relasyon sa atong Ginoo. Tungod sa sala mga utod kay Kristo, na mal-stroke ako, gin-anxiety, no? Sunod-sunod nga pag-atake. Gani mga utod ko kay Kristo dito, kag napamalandungan ko kag nakabati ako sa mga pulong paagi sa aton utod, no, diri sa ang Dios gugma, nung hinulsulan ang mga sala, patawaron nakasala, no? Patawaron ang nakasala, kag manghayo sa kapatawaran sang imo mga sala sa aton Ginoo. Gani sang ginpamalandungan ko na mga utod kay Kristo, grabe gid ang paghinulsol ko, no, grabe nga hibi pangayo, no, patawad sa Ginoo sa nahimo alin sang gamay ako, no, hasta nga nag-edad ako sang amusin eh. Gani dito mga utod kay Kristo, ginpatawad ko man na nakasala sa akon, no?
Gani mga utoy kay Kristo hilway hilyo. Batyagan mo gid ang paghiluway sang imo tagipusoon. Gani isang didto na no. Isang sige pamati sang pulong dito ko na nakita. Nga na amat-amat na ako ginarestore sang aton Ginoo no, kay nahadlok na ako mga kig, kay balaan ko once ka mga kig ako grabe din bakubas ang dughan ko. Ara kung ara na ang balaan nga espiritu nga kapanghikot na sa aton tag sa katay pusoon, kay tungod gimbaton ta ng Ginoo, kay ang Ginoo ang pulong sang Dios amo ang aton Ginoo. Gani sa pagbaton ko na sa pulong sang Dios, nangayo ako sa patawaran, ginulsulan ko ang mga sala ko, mga utod ko kay Kristo, kag patawad ko na kasalasakon, kag baton ko ang pulong sa Dios. Kay nabalaan tagid no, ang pulong sang Dios amo ang Dios. Sa pagbaton ni Mama Mary sang pulong nga magabata siya sang lalaki no, bata nga lalaki nga amo magaluwa sa bugos nga katawan sa sininga kalibutan, gimbaton niyang may malipayon. Gani naging tawo si Jesus sa pulong. Gani no, sa pagbaton ko sa pulong sang Dios, didto nagapanghikot ang balaan nga espiritu. Mga utod ko kay Kristo, hindi lang ging ayo ako sang aton Ginoo, kundi pati ang akon ugali, ang akon batasan ging ayo man sang aton Ginoo, tungod gimbaton ko na siya, mga utod kay Kristo. Sadtuhan na isang kadulom no, madulom ang imo kabuhi, magamo ang imo kabuhi no, nagahibi ang adlaw kung hindi ka mo mag-away. Pero utod ko kay Kristo, sang ari na ako sa Ginoo, nga nagamat-amat na pakilala ang Ginoo mismo no. Hindi mo siya makita pero amat-amat siya nagapahayag yare sa imo na una kung ang pulong ginabaton mo na mautoy kay Kristo, kag ginabutang mo sa buhat, gapahayag ang Ginoo. Gani sang dira nga dira ko na mga utod kay Kristo nga nahangpan ang tanan nga wala gali kita diri kung wala ang aton Ginoo. Pwede gali kita matumba nga wala sang pilas kung di kita pagambligan sang aton Ginoo. Kay ang dako yang regwalo sa aton amo ang kabuhi, nga inakabuhi gamiton ta sa matarong. Gani mga utod ko kay Kristo dito, nahangpan ko ang tanan, mga utod ko kay Kristo. Dira ako na pamalandungan nga buhi gid ang aton Ginoo kung ginabaton ta siya. Gani mga utod ko kay Kristo, gabay kita man sa tanan nga nakabati sa sininga mga pulong sang Dios. Untatan ta na mga utod kay Kristo ang di kaya-aya nga hindi iya sang Ginoo, tungod wala kay nagahambal siya may langit kag imperno nga padulungan sang tawo. Tungod kita tanan mga utod kay Kristo, may apat ka kamatuoran nga aton padulungan. Ang tawo mapatay, ang kalag mabanhaw, ang kalag paghusgaran, kag ang kalag may padulungan, langit or imperno. Depende sa hinimuan mo. Samtang yari ka pa sa aton lawas, yari pa ako sa akon lawas. Gani dito mga utod kay Kristo, nadlok na ako sa pagpakasala. Labi na kid ang magbinutig, labi na gid ang magpamuyayaw, labi na gid mga utod ko kay Kristo ang di kay ayang mga bulahaton. Sadtuan nay mga utod ko kay Kristo, bahala na akong no, makalamang ka sa isig mo kapareho, basta nga maka-income ka lang. Pero hindi mo na mabuhat kung ara na ang balaan nga espiritu sa imo tagipusoon, utod ko kay Kristo. Kay nagahambal gid ang Ginoo. Umalagi lang kita sa sininga kalibutan, mga utod ko kay Kristo. Kay ang aton kabuhi nga 100 years sa sininga kalibutan, kung makalabot kita 100 years, isa lang katulo nga tubig. Samantalang kung magabalik kita sa aton Ginoo, pareho sa dagat kadako, kalapad nga tubig ang aton kabuhi. Wala na sang katapusan nga kabuhi, eternal life ng aton nga pulian. Gani mga utod kay Kristo, hindi ta pag-ibaylo ang ini nga kabuhi nga isa lang katulo diri sa sininga kalibutan. Gani ging hatag sang Ginoo ang ini nga kabuhi sa aton para gamiton naton sa matarong.
Hindi sa pagpahambog, hindi sa pagpabugal, hindi sa padayaw-dayaw, hindi sa pagpasipala sa isig kapareho. Hindi sa pagkahisa, kundi gamiton ta sa mataro. Nga iya mismo kabubuton sang aton Ginoo. Kay naghambal siya. Siya ang dalan, siya ang kabuhi, siya ang kamaturan. Hindi kita makakadto sa amay kung hindi paagi sa aton Ginoong Hesus. Gani mga utoy kay Kristo gabay pa nga maging maalam na kita. Kay ginapabati kita sang pulong sang Dios, sang aton Ginoo, kay gusto sang aton Ginoo kita tanan maluwas. Utod kay may padulungan ang kalag kung magbulag na ni sa aton lawas. Ang 100 years nga tinirta di sa sining kalibutan, isa lang katulo nga tubig. Hindi ta pag ibaylo sang pareho kalapad nga dagat nga tubig nga kabuhi. Gani mga utoy kay Kristo gabay pa. Nga ang ini nga pulong magatandog sa tagsa-tagsa sa aton. Kag magapanumbalik na kita sa aton Ginoo. Kay wala-wala kita sa sining kalibutan kung wala ang aton Ginoo. In Jesus name. Amen kag amen. Dalayawon kag balaan nga amay. Nagatuo kami Ginoo. Sa tagsa ka mga pulong nga amon mabatian. Ginoo. Ikaw gid ang magapanghikot sa tagsa-tagsa sa amon, Lord. Kag ikaw man ang mag-aambli kag mag-aapin sa amon magaluwas sa tanan Ginoo sa sining nga kalibutan. Kay nagatuho kami. Kay yara gid sa imo mga pulong. Nga ini nga kalibutan yari di ang yawa. Pero ang ini nga kalibutan yari lang sa imo tiilan. Gani hindi kami magkahadlok magpakaisog kami Ginoo. Yara gid sa imo mga pulong. Magatawag kami sa imo kay ikaw mismo magaluwas ka mag-aapin mag-aamblig sa amon labi na sa mga trahedya sa mga kalalatan nga mag-aabot-abot sa sining kalibutan kay ina gintugtan mo para ang tanan nga mga tao magapanumbalik sa imo kay gusto mo kami tanan maluwas gani gani Lord ikaw magatandog sa tagsa-tagsa sa amon sa imo balaan nga presensya. Kay bilang isa ka tao, wala kami sa kalibutan. Pero ikaw, Lord Jesus, ikaw ang ginghalinan sang tanan. Gani mo, Lord Jesus, updi kami. Amligi kami. Tagahay kami sa langit nun nga kaalam paghangop. Ginoo. Sa adlawan lang tanan sa imo mo kabubuton Ginoo. In Jesus name. Amen kag amen. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord. God bless us.